Kader FM. Ikaw na! Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Hindi ma-on ang radyo? Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na! Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagkatubang sa mga halit tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Oras sa 88.1 Kader FM, Philippine Standard Time, alas 4:34 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot.
Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Maayong hapon, Syudad Sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sang Archdiocese of Capiz. Ini ang 88.1 Kader FM. Nagapalaya kita sa kahanginan pinaagi sa emergency broadcast permit nga ginhatag sa aton sa National Telecommunications Commission kag ang ining estasyon na ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, ang social development kag humanitarian arm sang Archdiocese of Capiz. Padayon kita mga kaalagad sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita, reports kag mga updates na tuhoy sa coronavirus pandemic. Pinaagi sa aton news and current affair program ang Kasag Special Coverage. Nagapalayag kita subong nga adlaw sang Miyerkules, petsa 5 kita sa bulan sang Mayo tuig 2021. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kader FM, ako ang inyo mangin alagad. Mangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Kader FM, Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa liwat, maayong hapon sa aton tanan nga mga kaalagad, sa mga nakatutok na sa aton nga programa. Sa 47 ka mga kabaranggayan sa Syudad Sang Rojas, 2 ka distrito sa probinsya sang Capiz, kag subong man sa mga kailapit naton nga mga kaprobinsyahanan. Maayong hapon sa inyo tanan, kag syempre nagapalabot man kita sang pagtamyaw sa mga kaalagad naton nga nakatutok sa aton nga Facebook live streaming, sa aton nga Facebook page. Maayong hapon, especially sa mga overseas Filipino workers naton nga always gid nga nakatutok, nagapamati nga nagalantaw sa aton diri sa Kasag Special Coverage. Sa gihapon mga kaalagad, padayon kita sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon na tuhoy sa coronavirus pandemic. Sa sining panahon sang pandemya, kinahanglan naton ng mga balita kag impormasyon nga ging base sa mga pagtuon kag importante mga kaalagad, ang mga ginapatihan naton o ginapang-share naton ng mga balita ang gikan gid sa mga credible nga mga sources. Yari kami para sa pagdulong sa inyo, kaupod ang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Bago kita mag-umpisa mga kaalagad para sa pagdulong sang update sang kaso sang COVID-19, yari danay ang pila ka mga pahanumdom gikan sa Capiz Provincial Health Office. Isa ka super spreader activity alert. Ikaw wala pirmi ang nagakadto sa mga merkado kag mga malls agod nga magpamakal sang inyong mga kinahanglanon. Ang mga ini nga lugar ang makabig nga super spreader sang virus kung may COVID-19 positive diri. Madasig nga paglapta sang virus bangod sa kadamuon sang tawo. Pahanumdom sang ahensya, sundon gid ang minimum public health standards agud nga hindi kita matapnan sang COVID-19. Pila pa sa mga pahanumdom mga kaalagad, sa mga bus, jeep kag subungan mga tricycle mahimo nga tunaan sang paglaptas sang COVID-19 kung kulang sa paghalong sang aton nga kaugalingon. I-remind naton perme ang mga driver kag kung nagaginutok no kag puno ng pagsakay
sang mga pasahero agud nga makalikaw nga matapnan sang virus kaupod ang iban nga mga pasahero. Importante ang pag-disinfect gamit ang alcohol sa tagsa ka magsakay kag magpanaog sa salakyan agud nga mapatay ang virus. Sa gihapon magdoble halong kita mga kaalagad ang ini nga mga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag subong man sang sininga istasyon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Dire-diretso kita mga kaalagad sa sininga tinion, idulong ko na sa inyo ang update sa kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod, Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa pinakaulihing status update sang Capiz Provincial Health Office kagahapon nga adlaw mga kaalagad, 40 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 ang nabalhag sa probinsya sang Capiz. Sa karon naglabot na sa 203 ang mga aktibo nga kaso kuno mo ini ang 11.2% sang kabugusan nga kaso. Naka-record man sang dugang 20 ka mga recoveries kagahapon kag nagtaas na sa 1,553 ang kabugusan nga recovered cases. Amo ini ang 84.31% sang kabugusan nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga probinsya. Nagapabilin sa 86 ang mga numero sang mga napatay o kung ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19 diri sa aton. Kag sa kabugusan naglabot na sa 1,842 ang nalatnan sang COVID-19 sa probinsya sang Capiz. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa update sang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas gikan sa Department of Health, Western Visayas Center for Health Development kagahapon nga adlaw naka-record sang dugang 430 ka mga bag-o nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Region 6. Nagikan ang mga bag-o nga kaso sa probinsya sang Aklan nga nakabalhag sang 17 ka mga bag-o nga local cases, 8 naman sa probinsya sang Antique samtang 40 sa probinsya sang Capiz. 6 sa probinsya sang Iloilo, samtang pinakamadamo sa gihapon ang Negros Occidental nga naka-record sang 2 ka positibo sa authorized person outside of resident. 151 o 151 ka mga bago nga lokal nga kaso kag 57 sa mga locally stranded individual. 128 naman ang dugang sa mga kaso sang syudad sang Bacolod. Samtang isa ang nagdugang sa Apor o kung nagpositibo sa Apor sa syudad sang Iloilo, 15 sa ilang mga lokal nga kaso kag 5 sa ilang mga LSI. Sa kabugusan, nagdangat na sa 36,878 ang total cumulative number of COVID-19 cases sa bilog nga Western Visayas. Sa karon may ara pa sang 5,181 total active cases. Kag samtang naglaabot naman na sa 30,771 ang total reported recoveries matapos nga makarecord sang dugang 106 ka mga bag-o nga recoveries kagahapon. Nakadugang man sang kung nakarecord man sang dugang nga pulo ka mga numero sang mga napatay bangod sa COVID-19. Kag sa kabugusan nagtaas na sa 920 o ang total reported deaths sa probinsya sa bilog nga Western Visayas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa updates ang kasos ng COVID-19 sa pangkabugusan sa Pungsod Pilipinas, buong adlaw na ka-record sang dugang 5,685 ka mga bago nga kasos ng COVID-19 sa aton pungsod. Naglabot na sa 1,073,555 ang kabagusan nga kaso sang COVID-19 nga nalista umpisa pa sang pandemya. Nagalabot pa sa 62,713 ang mga aktibo nga kaso sa Pilipinas. Samtang 993,042 naman ang na-record ng mga total number of recoveries. This 17,800 naman mga kaalagad
ang kabugusan nga numero sang mga napatay matapos nga makarecord sang dugang nga 178 ka mga napatay sa COVID-19 sa nakaligad nga 24 oras. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang update sa kaso sang COVID-19 diri sa aton sa probinsya sang Capiz, Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, idulong ko sa inyo ang mga detalye sa mga nakalinyada naton nga mga balita. Magabalik ang Kasak Special Coverage matapos ang mga importante nga mga pahibalo. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas sang coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa mga luyag kag nagapangita sa mga preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, magbisita lang diri sa Kasak Anus Store kag Resource Center. Kasak Anus Store kag Resource Center. Bukas kami kada Miyerkules nga adlaw kag nagabaligya sa mga masunod. Lettuce, ogbos kakamote, alugbati, kangkong, kulitis, talong, ampalaya, kalabasa, sabanga saging, okra, upo, patola, siling nga haba, kag iban pa nga mga ulutanon. Nagabaligya man sang native nga kape kag itlog. Sa mga luyag magbakal, ang mga available nga ulutanon gina-post sa Kasak Facebook page kag pwede ninyo mabisita diri sa Archbishop's Residence Compound, Lawan, Roa City. Kag pangitaon lang si Miss Princess Dayan Calanza. Sa mga luyag magpa-reserve, mag-text na magtawag lang sa 0907-621-6650 or 090903-00213. Magkari kag magbakal na. Nakapanyenda ka na sang preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, makabulig ka pa sa mga tawo nga may dako nga pagkinahanglanon. Kasak Anus Store. Spot what you like, get what you need, and pay with your heart. Kasak Anus Store kag Resource Center. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa tungo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga ang magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty.
kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta! Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Oras naton alas 4:51 na mga kaalagay. Dayari ng aton nga mga Kasak headlines. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Moderna vaccine, aprobado na ang emergency use authorization sa Food and Drug Administration. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Samtang DOH wala sang na-record nga seryoso nga side effects ang Sputnik 5 vaccines sa una nga adlaw sang vaccination rollout sini. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa Balita Regional, Aklan Governor kaupod ang pila ka mga alkalde sang probinsya nagpabakuna na batok sa COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang gobyerno probinsyal sang Iloilo plano man nga magbakal sang Sinopharm vaccines, oras nga maaprubahan ang EUA sang bakuna. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang balita diri sa probinsya sang Capiz, dugang nga 121 ka mga frontliners sa syudad sang Rojas nabakunahan subong adlang sa COVID-19 vaccines. Probinsya sang Capiz yara na sa 35% nga tapos sa vaccination program. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Sa gobyerno probinsyal nagtanay sang bulig sa mga pamilya nga apektado sang surgical lockdown sa isa ka sitio sa Banwa sang President Kasak Rojas. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga kaalagad, aprobado na sang Food and Drug Administration o FDA ang emergency use authorization sang bakuna nga Moderna nga gin-develop sa Estados Unidos. Ang nasambit nga bakuna ang mayara sang 94.1 efficacy rate kag ikapito sa under development vaccine nga gintugutan nga gamiton nga bakuna patok sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Para sa pagdulong sang detalye sang singi nga balita, mangin kaupod naton. Para sa live report, alagad John Kenneth Fabriga. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Aprobado na sang Food and Drug Administration o kun FDA ang emergency use authorization sang Moderna vaccine sa pungsod Pilipinas. Ning kumpirmar ni FDA Director General Eric Domingo sa isa ka online press conference nga matapos ang pila ka mga pagtuon sang regulatory and medical experts gamit ang mga datos, aprobado na ang EUA sang nasambit nga American-based vaccine. Ang emergency use authorization gikan sa FDA nagatugot sa isa ka bakuna nga under development nga gamiton sa inoculation program sa gobyerno
batok sa COVID-19. Naka-order na sang inisyal nga 200,000 COVID-19 jobs ang Pilipinas, samtang gina-expectar pa ang dugang nga 20 million jobs ang nasambit nga bakuna para sa pribado kag pampubliko nga inoculation programs. Samtang magluwas sa Moderna 100,000 pa nga COVID-19 vaccines gikan sa Pfizer ang maabot sa Pilipinas subong nga bulan. Kag 500,000 vaccines gikan sa Russia's Gamaleya Institute nga Sputnik V subong nga tuig. Sa target nga 7 million nga mga Pilipino, yara pa lamang sa 1.6 million ka COVID-19 vaccines ang natigayon nga mapanghatag sang Pilipinas sunod sa pinakauli nga datos sang DOH. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini si John Kenneth Fabrigar, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Samtang sa dugang nga balita national sa pagratsada sang vaccination rollout sang bago nga abot nga Sputnik 5 vaccine, wala sang seryoso nga side effects o kon adverse effects ang na-report sa Department of Health. Matandaan nga ginexpektar ang una nga delivery sang nasabit nga bakuna sang Abril 25 apang bangod sa mga logistical concerns. Mayo 1 na nagabot ang inisyal nga 15,000 doses. Samtang sa karon naganegosyo ang Pilipinas sa dugang nga 2 million doses sang nasambit nga bakuna. Para sa pagdulong sang detalye sang sini nga balita, mangin kaupod naton para sa live report alaga John Kevin Antonio. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Pilot sa nga record ng seryosong adverse effects ang Russian-developed COVID-19 vaccine nga Sputnik 5 sa unang adlaw sa vaccination rollout sinisuno sa Department of Health. Suno kay DOH Undersecretary Mayor na kabutahe sa unang 15,000 doses ang nasambit nga bakuna, 2,634 doses ang natigayon nga bakuna sa unang adlaw sa inoculation program. Ginkumpirmar sini sa nasambit nga numero, wala sa na-report nga seryoso nga side effects pagkatapos nga maturukan sang nasambit nga bakuna. Pagpaathag sini wala nagwa ang mga gan-expectar nga mga common side effects sa pagbabakuna nga kasubong sa lagnat, joint pain, pagsakit sa dughan kag hindi normal nga vital signs. Ang mga ini nga normal o kung masami nga makitaan sa mga bakuna ini lamang sa COVID-19. Kalabanan sa Sputnik 5 vaccines ang ipanagtag sa mga LGUs ang Paranaque nga nakabatos ng 2,100 doses, 309 sa Makati kag 165 sa Manila. Samtang natalana naman ay kaduha nga doses sini pagkatapos ng 21 kaadlaw nga tuon sa katapusan nga semana sang Mayo. Ang unang batch sang Sputnik 5 ang unang nag-abo sa Pilipinas sang Mayo 1 kag base sa mga clinical trials nga gipatigayon sa mga nakalain-laing nga mga pungsod, ang ini nga bakuna sang mayara sang 92% nga efficacy rate. Kaupo niyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, John Kevin Antonio, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Samtang sa Balita Regional, hindi lamang good maproteksyonan ng mga kaugalingon batok sa COVID-19. Pampubliko o sa publiko nagapabakuna mga opisyales sang gobyerno agud nga mas mapataas pagid ang kumpiyansa sa mga pumuluyo nga magbabakuna sang bakuna sa COVID-19. Sa Pilipinas, partikular sa Western Visayas, manubo sa gihapon ang populasyon kung sa di nagapakita sang positibo nga pagsabat sa pagbabakuna batok sa COVID-19. Sa Aklan, nabato na ni Governor Miraflores kag subong man pulo ka mga alkalde ang unang dose sang COVID-19 vaccine. Si baloon ang detalye sa balita ni Alagad John Rafael Fabrigar. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Nakabato na sa ila una nga dose ng bakuna batok sa COVID-19 vaccines. Sigaklan Governor Florencio Miraflores kaupod ang 10 municipal mayors ng gitalikdan nga Mayo 2 kay ginhiwat sa ABL Sports Complex sa Aklan. Ganyat sang gobernador sa mga pumuluyo kuhaw ng oportunidad nga magpabakuna oras nga magabot na nga lokasyon ng COVID-19 vaccines para sa ila. Ang mga nasambit ng mga local chief executives ang gindeterminar na nalakip sa A1 priority group sa Department of Health bilang mga high-risk individuals. Natalanang naman sa Mayo 31 ang masunod nga dose ng bakuna sa mga opisyal. Una na nga ginpahayag na Provincial Health Officer 1, Dr. Leslie Ann Luces, nga dululungan nga pagahiwaton ang vaccination rollout sa mga kabanwahanan subong nga simana. Agud nga mabot ang target 70% sa A1 priority group o kung ang mga medical frontliners. Ang napulo ka mga alkalde mo
Amosanday Mayor Gary Fuentes, sang Banwa sang Tangalan, Ibahay Mayor Jose Enrique Mera Flores, Mayor Avencio Torres sang Makato, Mayor Dene Refol Jr. sang Altabas, kag Rodel Ramos sang Batan. Dugang padiri, Amosanday Mayor Charito Navarrosa sang Libakaw, Mayor Mary Lynette Fernandez sang Lezo, Nabas Mayor James Solanoy, Madalag Mayor Alfonso Gubatina, kag Mayor Jezreel Templo Nuevo sang Numancia. Nakaschedule naman ang iban nga mga alkalde sa ila mga ginpang designar nga vaccination sites. Samtang napahanumdum naman ang probinsya sa mga nagapangidaron sa 60 anyos pataas o kun ang mga senior citizens kag persons with comorbidities nga magparehistro bago Mayo 6 para sa unang dose sang bakuna. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao ini si John Rafael Fabregar, 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Apisar nga nangin misteryoso ang publiko nga pagpabakuna ni Presidente Rodrigo Duterte sang Sinopharm vaccine. Nagpalabot sa karon sang interes ng gobyerno probinsyal sang Iloilo sa nasambit nga bakuna nga pagagamiton man sa mga pumuluyo sang probinsya sa oras nga aprobado na ang emergency use authorization sini sa FDA. Yari ang report ni Alagad Isidra Basan. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Target man sa karon nga baklon sa gobyerno probinsyal sang Iloilo ang bakuna nga gingamit ni Presidente Rodrigo Duterte nga mo ang Sinopharm vaccine para dugang nga bakuna sa nagapadayon nga vaccination drive sang probinsya. Suno kay Provincial Administrator Soset Mamon, oras nga maaprobahan ang emergency use authorization sang Sinopharm, plano sang probinsya nga magbakal sang 50,000 doses sang nasambit nga China-based vaccine. Samtang padayon sa karon ang pagpangbakuna sang Iloilo sa mga medical workers, senior citizens kag persons with comorbidities gamit ang mga bakuna sang Sinovac kag AstraZeneca. Dugang panimamon, nagpadala na sang sulat ang probinsya pakadto sa Russia-based Gamaleya Research Institute para naman sa plano nga pagbakal sang 235,000 doses sang Sputnik 5 COVID-19 vaccine. Target man sa gobyerno probinsyal nga makasugod na sang pagpangbakuna sa mga working group o kon 20-35 anyos sa Hunyo o kon Hulyo nga bulan sining tuig. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Alagad Isidra Basan para sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang para sa balita lokal mga kaalagad, prioridad ang mga frontliners sa pagbabakuna batok sa COVID-19. Diri sa syudad sang Rojas, dugang 121 ka mga frontliners ang nakabaton sa COVID-19 vaccine subong nga adlaw. Hibalo naman naton ang estado sang vaccination program sang probinsya sang Capiz sa report ni Alagad Maria Rica May Pablo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa padayon nga pagpangbakuna sa mga yara sa A1 Priority Group, dugang ka 121 ka mga frontliners sang syudad sang Rojas ang nakabaton sang bakuna batok sa COVID-19. Suno sa pahayag ni Mayor Ronnie Dadivas, ginlakipan sa mga katapos sang City Social Welfare and Development Office, City Health Office, CDRRMO, kag iban pa nga mga frontline service providers sang syudad ang nasambit nga numero. Dugang pa ni Dadivas, ang mga yara sa nasambit nga sektor ang ginuna sa prioridad nga bakunahan sang DOH, bangod kinahanglan nila sa nagakaigo nga proteksyon agud padayon nga matamdan ng ila responsibilidad sa pag-alagad sa pumuluyo kag pagdulong sa nagakaigo nga serbisyo. Samtang sa datos naman sang Capiz Provincial Health Office sa napitsahan Mayo 4, 2021, yara na sa 35% ang natigayon nga mabakunahan sa bilog nga probinsya sa target nga masura 15,000 nga populasyon. Sa nasambit nga report, kapin 6,000 na ang nakakompleto sa unang nga dose ng bakuna, samtang masubra 2,300 naman na nakabato na sa ikaduha nga dose ng COVID-19 vaccines. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Maria Rica May Pablo, 88.1 Kadere. Kasak Special Coverage.
Kasag Special Coverage. Samtang kadungan naman sa pagbuhos ng bulig para sa mga pamilya sa mga estudyante nga apektado sa surgical lockdown sa sitio Suwasi, Dupax, Barangay Poblasyon sa Banwa sang President Rojas matapos ngaging paidalom sa surgical lockdown. Nagpalabot man sang bulig si Governor Esteban Evan Contreras kag Subong man Provincial Social Development and Welfare Office. Ibaloon ang detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Liza Generales. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Matapos ngigin paidalom sa surgical lockdown bangod sa nagataas nga kaso sa COVID-19, nangin limitado na ang paghulag sa mga pumuluyo sa sitio Dupax uma sa Banwa sang President Rojas. Bangod sini, nagpalabot sang bulig sa 190 ka mga pumuluyo sa nasambit nga lugar. Ang gobyerno probinsyal pinaagi kay Governor Esteban Evan Contreras kag Provincial Social Welfare and Development Office. Talapod nga nakabaton sang food packs ang kada pumuluyo nga ginpaagi sa Barangay LGU sa pagpanguna ni Barangay Captain Jeffrey de la Cruz. Nagpasalamat naman ang gobernador sa mga nagbulig nga magpatigayon ang nasambit nga aktibidad, partikular na sa pagpatigayon ni Mr. Earl Burgos sang Municipal DRRM Office. Samtang dako naman ang pagpasalamat sa mga barangay officials kag mga pumuluyo sa bulig kag sa mga padayon nga napalabot sang kabalaka kag pagtatap sa mga pumuluyo nga apektado. Mahibaluan nga madamo sa mga grupo, opisina kag mga pribado nga mga individual ang nagpatigayon sang nanari-sari nga bulig sa mga pumuluyo sa nasambit nga sitio. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Liza Generale, 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang mga natipon naton nga mga balita gikan diri sa Hulot Balitaan sang 88.1 Kader FM. Madamo nga salamat sa aton nga mga 88.1 Kader FM, correspondent sa pagdulong sang mga balita. Kasag Special Coverage. Oras naton mga kaalagad, alas 5:06 na sa hapon. Kutob na lamang diri ang aton nga programa. Madamo nga salamat sa nagupod sa aton sa sining edisyon sang Kasag Special Coverage. Sa gihapon, padayon kami nga mga dulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 nga dapat ninyo mahibaluan. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kader FM, ako ang inyo mangin alagad. Kaupo din nyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 Kader FM, Kasag Special Coverage. Madamo nga salamat, kag God bless, Pilipinas. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19